apang naapektuhan ang physical distancing protocol sa nagpanaog ang senador sa stage samtang naghatag sang mensahe. Rason, ginpalipot na lamang ang event kag ginpapauli gilayon ang pumuluyo. Samtang nagwa naman nga may 4 ang kompirmadong kaso sang COVID-19 nga na-record sa Bantayan Island, Cebu. Apang wala naman ininagsaka pagkatapos sang event. Sa report sang PNP, wala nagkulang si Roque agod magpahanumdom sa publiko angot sa importansya sang minimum health standard. Apang bangod nagulan, wala na sunod ang social distancing. Rason, ginpakamaayo nga papulio na lamang ang tumalanaw. Ang findings sang PNP ginpaidalom pa sa karon sa review kag ginpasiguro ni anyo sa publiko nga ang ahensya padayon ipahanumdom sa national LGU officials nga sundon ang health protocol agud mapunggan ang mahimo paglapta sang kagaw. Amoy na ang findings sa silingon, laban na, absulto na ang duha. Sining karon pila ka mga reklamo sa pila naton ka mga pumuluyo angot sa pagsunod sa health protocol sa pungsod Pilipinas. Amo nang ginasiling ko bala kabudlay nga kon ang pila ka mga miyembro sang kabinete kag mataas nga opisyal sa aton gobyerno mabudlay nga iguon sang pila ka mga panumbungon. Automatic dipinsahan inaya sang Malacanang. Si Panilo nagsingalong to. Automatic arbor dayon sang DILG. Amo ina ang kung kaisa may mga diferensya kita. Bangod sang espesyal naton iya nga paghatag sang pabor sa pila ka mga miyembro sang kabinete. Sa bagay, ini nga mga bagay, hindi gimandako. Kaya ang paglapas sang health protocol, ginahimo man hindi lamang sang mga cabinet member, pila ka mga opisyal sang gobyerno, lakip man sa mga sibilyan, kag pila ka mga okasyon, nga wala lang galing makita, kag wala lang mareklamo sa aton sini nga tagdumalahan sang gobyerno. Madamo nga mga party, madamo nga mga Christmas party, kag iban pa ang ginhiwat sa bilog nga pungsod Pilipinas. Tago lamang, apang klaro nga wala masunod ang ginatawag social distancing. Kabudlay nga ibitaron mo, dakpon mo, monitoron mo kung ang pader matagas. Alang-alang mo na sudlon to kung hindi kitaon sa gwa. Pero ako sigurado ako nga madamo sang kahiwatan subong nga bulan sang Disyembre nga wala masunod ang social distancing. Amo galing na at your own risk. Ang delikado, ikaw kung ano ang matabo sa imo, ikaw ang manabat sina, kay ginpandama naman nga wala dapat sa ginatawag pag-inipingay, pagpinungkuan ay malapit, sing along, agsiklaway nga pagdumili, apang kung kaisa, hindi gid mapunggan ang mga okasyon. Pila ka mga okasyon ang ato na tambungan, nga gatulok lang kita, nga ginalapas gid ang social distancing. Amo lang galing na, kung hindi ka magsunod, wala man naton ginapangayo, mabutang ikaw sa delikado. Kaya ang kagaw anytime, anywhere, wala mo makita, sudlon ka sang kagaw, hindi kita luyag, nga iguon ikaw, mangin positibo ikaw sa COVID-19, samtang gahilapit na magtakop ang tuig 2020. Kinanglan mabakod kita, pagbukas ang tuig 2021, good health kita, mayong lawas, wala sablag, wala kita maigo sang COVID-19. Tob-tob, abtan kita sa ginatawag vaccine o kon bakuna. Batok sining makalalaton, makamamatay, nga kagaw. Nga nagtuhaw sa bilog nga kalibutan. First time ini, nga na-experiensyahan sa bilog nga kalibutan, perting igo sa kagaw, perte kon lumipad,
hindi mo makita ang imo sinikasumbong. Sa iban nga kapungsuran, linibo-libo ang mga nagkalamatay. Milyon ang inigo sang COVID-19. Amo ina nga gapinalumba man ang mga manggaran nga pungsod sa pagtukib sang bakuna. Luwas nga makapaayo ini sa bilog nga pungsod Pilipinas, dako ini nga negosyo. Kung ikaw makatukib sang baksin, luwas sa pinakadako nga negosyo ang ngalan sang kompanya, mga Pfizer kag iban pa. Ambot silingon, ang imo sini kompanya kilalahon sa bilog nga kalibutan. Amo niya mo naga pinalumba ang pila kadalagko nga kompanya pauna-una nga makahatag sang husto kag wala na delikado nga baksin. Amo na nga may mga trial kita. Kag ang pag-abot sining baksin sa iban nga kapungsuran, ang mga dalagko kang mga personalidad, amo ang una nga nagpabakuna bilang pagpakita sa pumuluyo nga sila presidente ka man, cabinet member ka man, senador ka man, o anong pwesto mo sa gobyerno. Sila ang una nga magapabakuna. Agod nga madula ang pagpangduha-duha sa publiko. Ako ya pag-abot sa bakuna di sa Pilipinas, kung pwede malang magpabakuna una, mapabakuna ko. Nami niya mo nga mabakunahan ka, at least makasalig ka, nga hindi ka na matapikan sining COVID-19. Amo na nga si Presidente Rodrigo Duterte niya ako, una, mapabakuna. Gusto nyo sa publiko, okay lang. Si Biden ganing nga presidente sa Amerika, ready ya nga una nga magpabakuna. Amo na bla? Dapat subong na. Kaya kung nagalabot abi subong, ang bakuna okay lang. O galing daw medyo maulo-ulihi pa kita. Kaya man medyo tayo pa nga kontrobersiya. Kay duke. Kay kon naariglar maayo, kung tani, wala magtupa sa Singapore ang para sa pungsod sang Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:11 na. Morning na sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta kamo? 3 kaadlaw na lang Pasko na. Kamusta na ang aton sini Misa de Gallo? Kamusta ng aton mga merkado? Kamusta ang aton mga driver? Oy, mayad man nga balita kay medyo ang aton sini nga pagdumalahan sa syudad sa Bacolod nagatagdigwa man. May mga adlaw man nga kakasunaton ang korpyo para sa benepisyo sa aton mga kauturan diri sa dakbanwa sa Bacolod. Sa sini nga mga tinion, galagulad naman ang aton patrol, idolog nila sa aton ang nagapanguna nga mga balita. Anano ang nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Ina kag iban pa, idulong sang aton patrol. Balita sa patrol. Martes subong, opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Kung makita nyo nga mong patrol, may nagasakay da, guwapa, kag sigurado dalaga. Aksyon Eden, morning, advance, Merry Christmas. Mayong buntag, Aksyon Fred, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, we are so very, may sona, may very, happy Aksyon Fred. Congratulations, Team ARB! We are number 1 Aksyon Fred no sa survey ngin patigayon man sini nga 4th quarter sang tuig 2020. Aksyon Eden. Aksyon Fred. Congratulations. Congratulations Aksyon Fred. Kag syempre nagapasalamat gid Aksyon Fred no sa aton sini nga mga listeners gid Aksyon Fred nga adlaw-adlaw nagaupod kag nagapamati sa Aksyon Fred no diri sa aton nga estasyon. Dapat lang nga ibalik naman silang pasalamat Aksyon Fred. Ugod nga kun wala sila Aksyon Fred hindi taman makuha ang iniman nga kadalagan. Of course sa aton tanan, congratulations gid Aksyon Fred no kay kuan niya early Christmas gift tanitan Aksyon Fred. Very good news Aksyon Fred since yesterday kahapon nahibaluan ta
ang iniman nga balita. Anyway, Section Fred, diri sa palibot sa syudad sang Bacolod, ikapito na nga adlaw sang Misa de Gallo. So far, Aksyon Fred, na-adjust naman, no? 2 days na lang nga nabilin sa Misa de Gallo, naibaluan na sa mga pumuluyo sa aton sumilimba kung alas ano sila dapat makadto sa simbahan para makasulod pa kag ma-maintain sa gihapon ng social distancing. Amuman ang aton kapulisan, Aksyon Fred, kun diin kabalo na sila kung paano i-control man ang mga tao, Aksyon Fred, especially ang nagugwa sulod sa simbahan. Kaya mo na importante, Aksyon Fred, mo mapabili ng social distancing, masunod ang pagsuksok sa face mask and face shield. At the same time, ang aton sini Aksyon Fred nga obligasyon sa Ginoo, Aksyon Fred, mahimo lang naton sa gihapon. Kaya it's Christmas time where we can feel the spirit of Christmas. Isa Aksyon Fred sa tikang gina-practice gid sang Pinoy, amo ining pagtambong man sa ginatawag nga Misa de Gallo. Tagsa Aksyon Fred, may tinutuyo kung nga attend kita sang o kung nagatambong kita sang misa sa simbahan. Ang iban ara sa gihapon ang ila sining Aksyon Fred nga pagpati nga kumplitohon ang 9 days, Aksyon Fred, kay ihatag sa imo sining ginapangayo. Pero ang aton sining ka-aksyon niya nga wala man ang Aksyon Fred agavari ang imo sining nga pagtuo kapag salig, Aksyon Fred, kung nagasimba ka kung wala kaya ibang Aksyon Fred na stereotype balahaw. Ay, wala kaya gapasimbahan, wala kaya nagasimba, nano ka na lang imo do amo na Aksyon Fred. Pero kanya-kanya may ara man sang rason kung nga aabi hindi makapasimbahan, nga hindi maka-attend misa sa kada Domingo, gitabi Aksyon Fred, o subong nga may Misa de Gallo kada adlaw. Ang faith, Aksyon Fred, ara lang nada. Kagati any time of the day, pwede ka man maka-istorya man, Aksyon Fred, no, sa Ginoo. Going back diri sa syudad sang Bacolod, tulutawhay sa gihapon, Aksyon Fred, ang dalanon. Medyo mabulubog na ang huyop sang aton sininga hangin. Kagati amo ni nga mga inoras, Aksyon Fred, nagabugtaw naman ang iba naton sinimang aksyon, wala nagkadto abis sa simbahan, pero ara na sa aton mga merkado, Aksyon Fred, nag-amat-amat naman na pangumpra para man sa ila sininga stock, Aksyon Fred, para sa Noche Buena nila sa 24 sang gabi. Kanami lang, Aksyon Fred, kaya makita mo bala somehow ami ara ang iban sa aton nga mga ka-aksyon nga may mga may mga bonuses na Aksyon Fred, kumbaga nagamat-amat na pamakal sa ilang kinahanglan. Kanami kay hindi kaya bala selfish, Aksyon Fred, makita mo yung iba nalipay ka man, Aksyon Fred, mo kay may ara man sila sang inugbakal, at least may ara sila sang tililipunan sa nila ka mga lamesa pag abot sang 24, Aksyon Fred, because ang Pinoy celebrate gid sa Christmas. Kaglain gid, Aksyon Fred, ang pagtratar naton sa Christmas because it's very special, especially sa mga pamilya, Aksyon Fred. Kasubo-subo lang kisa kung may mga insidente o kung aksidente nga magluntad. Kaangay ito, Aksyon Fred, no? Sang grabe gid ang paglupok sang balita kahapon. Sa may kangtanan to sa pulis, Aksyon Fred. Sa Tarlac? Oo. Pero grabe man to kay mag-iloy to ya ang iya sining biktima, Aksyon Fred. Pero kahapon damo makita, Aksyon Fred, mo mga abyan bala kapulisan nga gahambal sila nga although makaapekto na sa ila organization, pero nagapangabay man sila nga hindi kuntani paglahatin bala, hindi pag-generalize, Aksyon Fred. Correct. May ara ya sang mga pulis nga maayo, Aksyon Fred, mo may ara ya sa mga pulis nga ginakabig nila, Aksyon Fred, ang ila armas bilang gamit proteksyon sa iban nga tawo, hindi proteksyon para sa ila kaugalingon, Aksyon Fred, nga interest. So kabay pa ang insidente to kahapon nga nagluntad will not change sang amat-amat nga pagnami, Aksyon Fred, sang relasyon sang kapulisan kag komunidad. Kay we should go hand in hand, kumbaga, Aksyon Fred, mo kinahanglan sang kapulisan ang kooperasyon sang komunidad, kinahanglan man sang komunidad sa mga persona, sa mga pumuluyo nga magkooperar para man sa kadalagan sang serbisyo sang aton sining mga kapulisan. So dapat
tawo mo na nagyapon Aksyon Fred mo. Ara na iya sa yapon sa iya kung paano niya gamiton ang ginhatag senior issue sa iya Aksyon Fred nga armas sa luthang. Pero ti magaserbe man ini ay opener man sa aton siniban nga kapulisan nga kung kisabel Aksyon Fred nga ti wala ta man na hindi naman na ma-deny nga ti inom-inom man na sila. Ti ang kumbaga ang anger management Aksyon Fred dapat ara sa gihapon kititaran man sila nagaagi man sa mga neurotest Aksyon Fred mo. Dapat mas ma-enhance kag matun-an dira nila Aksyon Fred kung para sa anugid lang na ang ginatawag nga armas luthanga. Aksyon Fred, punta na lang. Aksyon din. Aksyon Fred. Ari lang ho, nalipat gikula ko maabrihan cellphone ko balo ka hindi ko ya sagad sa cellphone. Sorry gid. Nagtawag gigli ho. Congratulations sa Aksyon Radio. Balo ka number 1 Aksyon Radio Bacolod sa latest Nielsen survey. Merry Christmas. Halin ini kay Sir Jumay Paruko. Halin sa Manila gali niyo. Wow. Thank you, sir. Wala ko mabasahan kay Sir Jumay da. Thank you gid. Kag advance Merry Christmas man. Yes. Good morning, sir, and salamat yun sa inyong pag-congratulate man sa Team ARB. Going back, Aksyon Fred, may ara, subong nga adlaw, may pamaskwa ang Petron Corporation, Aksyon Fred, no? May ara sila sang 50% discount sa ila produkto, subong nga adlaw, Aksyon Fred. Nationwide, pero may pili lang ng mga branches, Aksyon Fred, no? Kay kabahin ini sa 12 ka adlaw nga Merry Promotion sa kompanya subong nga holiday season. So, sa ila sini nga official website Aksyon Fred ang Petron, maghatag sang 50% nga discount sa kada pagbakal sang Petron fuel, halin alas 11 sang aga, tugtog launa sang hapon, apang hindi magnubo dapat Aksyon Fred sa 1 ka litro. So, sa dire, sa aton mga ka-aksyon, basi gusto ninyo mag-avail, dire sa Negros Occidental Aksyon Fred, no, kag sa syudad sang Bacolod, may ari man di Aksyon Fred branches nga na-accredit Aksyon Fred sang Petron nga matagaan sang discount ari Aksyon Fred para mabalaan sa aton sa mga ka-aksyon, pero sigurado ambot lang Aksyon Fred ang pila karon. Dire sa may Negros Occidental branch sang Petron sa Hacienda Amigos 3, Barangay Tinampaan, Cadiz City, sa Silay City, sa diri sa Bacolod Aksyon Fred sa corner Lopezine Street, Bacolod City nga Petron Branch, Lacson Street, Banago, Bacolod City, Petron Branch, sa S. Carmona Street, San Carlos City, Don Pedro Yulo Street, Barangay Santo Rosario, Binalbagan, sa siyudad sang Kabankalan, Poblasyon Bayawan, Poblasyon Himamaylan City, Pescadora San Enrique, General Luna Street, Bago, Aksyon Fred, kag may ara pa di ba na Aksyon Fred mo? Sa Bacolod City, Aksyon Fred, may ara pagit Araneta Street, Barangay Tangob, 24th Lacson Street, Lopresina Street, Barangay 27, Corner Lacson, Magsaysay Street, Rizal Corner Locsin Street, Barangay 2, Buena Park Subdivision, Bacolod City, BS Aquino Drive North, Purok Sibuyas, Bacolod City, Araneta, Caglisares Street, Magsaysay Avenue, Taculing, kag National Highway, Barangay Sumag. So, karami Aksyon Fred kay maka-avail tanan sang 50% discount. 50% is 50% Aksyon Fred. Dako na Dako Amak mo, Aksyon 50% gid. Yes, kaya ang pinakamahal sa Aksyon Fred ang butang ta 95 octane na balinila nagadalagan na 48 pesos sa Aksyon Fred Abe or 50 pesos, so katunga gid pwede na gid ang aton mga ka-aksyon makapa full tank Aksyon Fred na kumbaga kanugon gid sang 50%. Amo ni Aksyon Fred yung mga promos nasadyahanan niya mga tao Aksyon Fred ya kita binasadyahanan ni kay ti kis alang mo Aksyon Fred matabo ang ini kahigayunan kag kanami man kung kita ang nagabaton pero kung may kung kita ang nagahatag pero do kanami man sa feeling election Fred no kung may ara kita sang mabaton nga pamaskwa kaangay si Aksyon Fred hindi man libre pero at least 50%
Action Fred. So for Action Fred, sa karon na madamo na kita sa nakita man ng mga street cleaners naton, ara gid sa gihapon nagahatag sa ilang serbisyo Action Fred sa pagpabilin man sang katinlo diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ang matamat naman Action Fred no sa gihapon ang na-record ng mga COVID-19 cases sa aton sini. Oh, nadula si Aksyon Eden. Aber, tawagan ta siya sa aton special communication. Agon nga magpadayon sa pipila pa ka mga impormasyon nga madulong sa aton tagpalamati. Disimbre ga bulbisyo man ang tingog ko. Daw sagrat na siya. Ari na siya. Balik sa linya. Aksyon Eden, come again. Yes, Action Fred. Nagpamati ko ni si Mugina. Din nag-concert si Action Fred man. Klain. Di ba ito gakuan ka? Concert ka? Concert ki mo na nga. Kumaganta do ga binalaybay. Ay, kalain. Pero, sige. May ka mo kay tagaan ka mo mayong tingog. May ka mo magkalanta. Ikaw, wow, mayo ko gidya magkanta. Mayo ka man magsahot. May magkanta kung ako lang isa. Ako nga paliguro, pwede, no? Correct. Dira na connection Fred gasugod mo. Dira nagakuan. Dira na ma-exercise ang tingog. Pero going back Action Fred kay ti sa diri sa syudad sa Bacolod, 4 lang ang na-record kahapon nga adlaw. Kanami Action Fred kay kabalok Action Fred sa Bugos nga Region 6, 19 lang ang na-record nga kaso sang COVID-19. 12 sa Negros Occidental, 4 sa syudad sa Bacolod, 2 sa Iloilo City, 1 sa Iloilo Province. Wala Action Fred sang may na-record sa Aklan, sa Antique, Capiz, Guimaras. Wala man Action Fred sang may na-record nga napatay. Rason nga nagapabilin sa 618 ang death toll sa Western Visayas kag kahapon may 141 ka new recoveries sa bugos nga Western Visayas Action Fred. That's why nga ti sa karon 44 na lang ang COVID-19 cases diri man sa Region 6. It's good news man Action Fred sa aton nga tanan. Kaya mo 19 na lang Action Fred sa bugos nga Region 6. So kabay pa tayo yun na ini Action Fred nga maganubo Action Fred no. So sa liwat, congratulations gid sa Team ARB kag salamat gid sa aton sini nga mga ka-aksyon. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500. Observation report kag iban nga balita halin sa Patrol Aksyon Ida Naboso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na morning na una nga hutong sang aton sinipagpulupanamyaw karon nga kaagahon. Advance Merry Christmas kay Adpi Caceres, kay Erne Odasco Lidas, kay Dori Hison, kay Rone Sidayon Gordon, kay Jory Montiliano, kay Rimar Hicano Haliasgo, kay Cory Bidaha, nagamonitor siya dito sa Quiet, kay Milili Oligo, kay Jose Mongcal Torilla, kay Elizabeth Malaka Gamala, kay Erwin Gonzales, baw si Andrew Juanitis, Agapandro, morning, kay Alex Puentes, kay Torinto Pabiliar, kay Victor Tugap, kay Ganghi SJ, sa Switzerland siya, nagamonitor, tugnaw day, no? Kay Judy Dan, Vanessa Mayo, sa Minnesota, hapon dito.
Banisa, good afternoon dira sa inyo. Good morning diri sa amon. Abaw si Steve Miraflores, nya kung magkitanay ka mo ni Suon Lore Apurado, nya regards lang Ato siya sa Australia. Masami gapauli man di sa syudad sang Bacolod. Steve, advance Merry Christmas. Kay Leonilo Diploma, kay Uma Lumina, kay Arnel Oy Praga, kay Yasmin Silverioda. Good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29. Una pa lang ina nga hutong sa aton pagpulupanamyaw sa aton mga tagpalamati. Plus, pasalamat gid sa inyo tanan. Kung nakuha namon ang pinakataas nga rating, ina halin sa inyo nga amon tagpalamati. Thank you gid. Advance Merry Christmas. Diri kita sa aton blang nga mga plantador nga daw medyo ga problema kamo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita. Habagat o kun amihan ang nagapikto sa nabilin nga parte sang Northern kag Central Luzon. Ang Palawan maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob bangod sa ikog bala ni bagyong si Vicky. Ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag nabilin nga parte sang Palawan maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob bangod sining amihan. Kasarangan tubtub mabaskog ngangin alin sa nasidlangan pakadto sa naaminan nasidlangan nga magaepekto sa Eastern Visayas, Occidental Mindoro, Palawan lakip na ang Kalayaan Islands nga may kasarangan tubtob mabalod nga kadagatan. Kabay pa, wala na sang weather disturbance pa nga magsulod sa aton pungsod, pamaskwa abi sang kalangitan nga wala na sang malain nga panahon. Ang kalakasan, ang mga pila ka mga trahedya nagluntad na sa pungsod Pilipinas. Porte, no? May COVID-19, may linog, may sunog. Tanan-tanan na lang nga mga kalalatan ang nag-abot sa pungsod Pilipinas. Kabay pa, sa pagbukas sa tuig 2021, ang aton sini nga pungsod medyo makaangko na sang matawhay, malinong, wala sang pamalatian, kag si COVID-19 kabay pa nga maga-iskerda na, nga madula na siya sa pungsod Pilipinas para makabalik kita bisan paano sa normal naton, normal ni gidya nga pangabuhi. Ano sa inyo? Aber, dulungan kita. Ipiyong ang inyong mga mata. Tangla kita makadali sa langit. Basi kon pamatian man lang, kon gaguob, tingob ang aton tingog. Hindi ba? Basi kon ang iba nalipat lang bala. Ginapanumdom lang kita. Oops, do bisyo na lang ang inyo. Ang tanan-tanan na lang nga bisyo, ginahimo nyo. Nalipat na kamo magtangla dire sa ibabaw. Di basi pa malang, no? Paskuhan niya kita. Ang Paskwa sang kalangitan sa pagkakas, sining makalalaton, makamamatay, hindi makita nga kaaway, nga kagaw, ang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na, kay Yolanda Alcayaga, Galyegar, kay Lily King, kay Antoinette Piliado da, baga monitor sa Canada, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Aida Alunan. Good morning, man. May lang nga pag-monitor, no? Sige, konforme si partner Estebua, nga kinalan, pangamuyo ang aton kinahanglan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na, ari ho, ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon.
Ada kamusta kay Judge? Napyamantiga bugtaw ni si Judge. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Paririmias Arroyo, good morning. Advance Merry Christmas. Kay Roy Marino. Kay Raul Alibugas na Lumda. Galadlad ka na sa Baligya mo da. Kay John Hidalgo sa Manapla, good morning. Kay Pare Erning Orillada. Advance Merry Christmas. Tira kay Paring Istoy Querido. Advance Merry Christmas lang, kabay pa. Bisan paano ang ikaayong lawas gid ang ako niya pamaskwa sa inyo. Dira kay Bibot Gido, Batos-Batusan, good morning man. Kay Aber Agere Sabudal, good morning. Areglado hindi magalin, mabalik pa ko. Unahon ko lang niyo ang isa naton ka-paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahin niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide pagpalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa pagnas ang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kaintangan, responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Sininga tinion ang Aksyon Radio Bacolod nagapasalamat gid sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamo ang ginbasihan kun nga ang Aksyon Radio Bacolod ginkilala number 1 sa survey. Ano ini nga survey sang Nielsen ini? Number 1 ang Aksyon Radio Bacolod sa fourth quarter survey sang Nielsen sa bilog nga syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Isa ka global analytics and data analysis na kompanya nga naghatag sang kompleto nga pananawan sang publiko. Ambot silingon ang ginbasihan kamo nga publiko, kamo nga taga Bacolod, kamo nga taga probinsya sang Negros Occidental. Sa top AM radio stations, nakakuha ang DYAC Aksyon Radio Bacolod
sang 40.10% radio station share. Ang radio station share nga ni, amo ini ang kadamuon sa nagapamati sa isa ka istasyon sa anuman nga oras. Sa tanan nga mga AM radio stations sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod nga may commanding 40.10% radio station share. Ariho ang resulta. Iniya resulta ini sang Nielsen. DYEC Aksyon Radio Bacolod 40.10% radio station share. Ikadua, DYWB Bumbo Radio Bacolod 38.70% ang nakuha niya nga radio station share. Ikatatlo, DYHB RMN Bacolod 14.50% ang iya radio station share. Ang DYSB Super Radio 4.70%. Ang DYKB RPN Bacolod 1.30%. Ang DYRL Abyan Radio 0.30%. Ang DYBS Sweet Boys Observation 0.20%. Amo ini ang pinakaulihi nga survey fourth quarter. Inapasalamatan liwat kamo ngamon tagpalamati. Sa piyak sa mga pagtilao, padayon nga nagapangalagad ang Aksyon Radio Bacolod, pinaagi sa pagpalapnag sa matuod nga balita, impormasyon nga may basihan, komentaryo nga nakasentro sa interes sa publiko. Una sa kumplito nga balita, una sa aksyon nga may pag-ulikid sa isig katao. Ang DYEC Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang masubra 5 kadekada ang magapadayon sa pagtuman sang responsibilidad sa pagwaragwag nga patas, wala sa may ginadampigan kag para sa kamatuuran gid lamang. Madamo gid nga salamat mga kaaksyon, padayon na sa pagsuporta sa istasyon nga halin sang una tubtob subong numero 1 sa gihapon. We are not only the best, we are incomparable because we are number 1. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:57 na. Daligid lang, panumduman ay sa aton sini nga mga mangunguma. Kung wala ka sinuptan, of course, medyo pulo pa. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte. Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Dugay-dugay, masugod na ang ikadwang misa di Gallo. Ang aton mga kauturan, nagatamyaw kita sa inyo, dali na gilang ang Paskwa. Ang Aksyon Radio Bacolod nakabato na sang natawag lang nga pinakamalipayon nga Paskwa. Ang paghatag sa amon radio station nga nangin number 1. Kami naman in return magapasalamat
sa tanan-tanan nga taga Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Ang amon pagpanamyaw sa inyo, madamo nga salamat kag advance Merry Christmas sa inyo. Kabay pa nga ang inyo sini nga pagpangabuhi, pagbulag tuig mangin mabugana pagid. Kabay pa nga wala lang sang pamalatian, wala lang sang kalamidad, wala sang pamalatian. Amo ina, ang amon regalo sa inyo, ang ikaayong lawas abyan manggad. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod Matunog
kay Jean Isolgon. Happy birthday kuno kay Julius Toledo, kay Flority Miranda sa Binalbagan, kay Sonia de la Torre Delgado, subumang kay Dilia Yabida, kay Rosalina Adriano Espadero, kay Miriam Panagiton, kay Jose Griole Tampingco Gayuna, kay Bombay Moisisda, kay Kenneth Lambatin, kay Jap Biliano, Ace Ortez kag Junard Ortez. Good morning kag advance Merry Christmas. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung anuman ang ginhambal. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay SalangaNo nga kalintangan. Responsable at pagbalita. Pagdayon nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos. Ang kapi-kapi namin. Karon nga Miyerkules, Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Good morning da kay Jinkin Emperado Indico, kay Tim Gambua Querido, kay Carnel Ron Manay, subuman kay Warlito Nisha. Ang Department of Foreign Affairs kahapon nagsiling may ara bag-o 189 bag-o nga kaso sa COVID-19 sa mga Pinoy nga utod naton sa gwa sang pungsod Pilipinas, nagdangat sa total tally 12,816. Ang Department of Foreign Affairs nagpalayag nga damo man ang nakarecover nga mga Pinoy dito, mga 8,234 man, pagkatapos nga may 107 ka Pinoy ang naka-recover. Ang mga nagkalamatay dito nga mga Pinoy sa gwa sa aton pungsod 928 na. May 63 nga bag-o nga mga nagkalamatay. Ting ginapangamuyo nila kabay pakuntani nga mahagan-hagan na. Kaya ang iban nga mga Pinoy naton nga mga utod nagpinalumba man pala uli mga OFW kag iban pa. Hindi lamang bulan sa Disyembre nga luyag magupod sa pamilya, kundi likaw man sa mga pungsod nga porteya ang igo sang COVID-19. So pangamuyo tani ang aton mga kauturan sa iban nga kapungsuran. Ang malain nas ni nga magpalauli sila pagkatapos nga kung magsige pang COVID-19, mabudlay nga ibalik dito sa ila trabaho. Di sigurado, lokdo naman ang gobyerno sang salaguron nga daan nga nagaulusdang na kita sa utang wala kadto, bangod nga dinapilak man naton sa mga apektado naton nga mga pumuluyo. Halin sa driver, pakadto sa mga remedyo general, pakadto sa mga magagmay nga mga negosyante nga inigogid sang COVID-19. Bilyones na ang utang sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17.
Mabalik kami pagkatapos ni. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee ginawang non-acidic para kahit anong oras, pwede kang magkape anytime of the day. Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang panyawan ang nahibaloan bilang isa ka makabuhay, isa ini ka herbal nga tanom nga napapatudaan na nga nagaangkol sang sangkap nga makapulig sa lawas kag kilalaman nga isa ka mirakulo nga herbal kag karon ang panyawan nakakapsula na nga mabakal sa butika. Ginapakilala Sen Panyawan Herbal Capsule Plus. Napapatudaan na nga makapulig sa pag-ayos sa mga ginapatyag kasumong sang high blood pressure, high cholesterol levels sa lawas, diabetes, kidney stone kag madamo pang iban. Dali na kag mag-Sen Panyawan Herbal Capsule Plus. Do approved therapeutic claims. Boom! Papaya, White Rose Papaya. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa Count dito, kag may border interstate lockdown dito sa Sydney, Australia. Pwerte, no? Inigo sang COVID, bilog kalibutan ba? Good morning da kay Apple Alvarez Tade,
kag kay Edi Laos. Diri kita sa mga utod naton bala nga may mahikapan kamo nga bukol sa lawas. Sa liog ti guiter na siya bukol sa baga tumor sa una ginapa-operahan nina. Ang pagpa-opera wala gid problema, okay lang. Galing amula na may agi, may pilas, may pinalian. Ang kalabanan subong, ang ginagamit nila, ginatunaw na lang nila ang bukol nga nagatubo sa lalawas pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Number 1, ini nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Kag ikombinan nyo gid ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang Ti-5 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 16-8. Una nga bula, 16 kag 8. Second draw, ikaduha nga bula, 30-25. Ikaduha nga bula, resulta 30 kag 25. Third draw, ikatatlo nga bula, 18-6. Ikatatlo nga bula, resulta 18 kag 6. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita. Ang jackpot 54 milyones 418,493. Kombinasyon in any order 42, 7, 43, 18, 37, 38. Winning combination 655, 42, 7, 43, 18, 37 kag 38. Sa ilo kita 645 jackpot 10 milyones 377,857. Winning combination in any order 1, 10, 15, 27, 6, 39. Winning combination 645 1, 10, 15, 27, 6 kag 39. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kay Nel Malanday, good morning man. Kag kay Jocelyn Kalamaan. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, SalangaNo ang kaintangan. Responsable at ang balita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo Nga nag-number 1 halin sa Hong Kong. Kay Alex Montisa, good morning man. Diri kita, balita naton sa Kapitolyo, aktibidad kuno angot sa oral polio vaccine, ginahambalan sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Lubos nga gin abi-abi ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang mga miyembro sa ginatuwag nga Relief International nga sanday Arden Christian Hipolito kag Nico Gatpandan pati na ang campaign sa provincial focal person nga si Jemuel Canedo. Sila ang nag-courtesy call kay Governor Lacson sa Governor's Office kahapon nga adlaw. Ilagin talakay o kon ginhambalan ang natalanda nga pagpatigayon sang measles, rubella oral polio vaccine supplemental immunization activity nga kampanya sa Negros Occidental.
Partnership akon kabulig diri ang UNICEF kag Department of Health Western Visayas. Yaraman ang presensya nanday Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tamimbang kag Jessica kon Dr. Jessica Fama. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
dinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog Kandurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang matag-adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na ngay, SalangaNo nga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Bilyo, dire kita, balita naton sa City Hall, bastante nga quarantine facility sa syudad sa Bacolod, ginpasiguro ni Councilor Novero. Detalye sini upod ki Aksyon An, Defensor. Aksyon An, please go ahead. Mayong ag-aksyon na Fred ginpasiguro ni Bacolod City Councilor Renisito Novero nga mayara sa nga bastante nga mga quarantine facilities ang syudad sa pihak sa nga hinali nga pagdamo sa mga locally stranded individual o kun LSI nga nagapapuli diri sa syudad. Suno kay Novero, wala naguntat ang komitiba sa pagpreparar kag ti sa karon may 19 tanan ka mga eskwelahan nga amo ang ginagamit bilang pasilidad sang Bacolod. Dugang pa ni Novero, magluwas sa preparasyon sa mga buluthuan, padayon man ang pagtrabaho sa Department of Public Works and Highways angot sa gindugang nga mga isolation facilities sa Barangay Alihis, lakip na sa evacuation center sa Vista Alegre bilang preparasyon in kaso gidman nga matabo ang ginakabalakan sa Department of Health nga pagtaas sa kaso sa COVID-19 pagkatapos ng Christmas holiday celebration. Balita gikan sa City Hall, una sa balita na sa Aksyon, Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46. Morning kag Merry Christmas da. Kay J.J. Campo and family. Kay J.J. Campo dito sa Canada. Morning da, kamusta na? Sige ulo enjoy lang kamuda sa Canada. Sa Canada ko nulo, puwerte man to ko no? Ang COVID. Tamyaya si Migaya Prida Abad sang Barangay 39. Tamyaw ni Sunya Baira sang Rosal, Tagkuling. Mga blatter entry pagkatapos ini. Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman ubraw ng dason. Ubraw ng dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Aksyon Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share kana. Pinasunod mo tanan ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibasa la sa
ARBA 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pit Salanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Aksyon Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kamo na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapatisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko na kadaog ka man ra po tatugan ko balala. Diya sa lingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginagawa sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkurmanda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Aksyon Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter direktay. Kung wala ako nagapamati permi sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa Mariel Gonzales, halin kay Nonoy Mods, kay April Joy Binaflor Gaston, good morning, kay Giovanni Sope. Oy, sa atong dili mga kauturan, ariho ang Evergreen Herbal Capsule, gamit kamo sini. Nga pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Special communication, araron, Aksyon Eden. Aksyon na Fred, naglambot naman sa 13,300 o kung 13,600 pesos ka balor sa ginatispet sa Cebu. Nakuha naman sa isa ka persona sa bypass operation nga ginpatigayan sa Silay TNT kahapon sang Odto sa Joraben Christian Academy, Barangay Ilopez, Syudad sang Silay. Ang nadakpan ang ginkilala kay Mary Jean Canindo, 38 anyos ang edad, kag residente man sang Barangay Ilopez, Syudad sang Silay. Suno sa aton sini nga kapulisan, ining si Canindo ang yara man sa street level individual nga target nila, Aksyon Fred. Nakuha sini kay Candido ang anong tanan ka medium heat seal transparent sachet sang ginasuspect sa Cebu kag iban pa nga drug paraphernalia. Si Canindo ang yara karon priso sa custodial facility sang Silay City PNP. Sa sini naman nga panahon importante ang ikayang lawas. Sagud malikawan ang mga
may bulong ka pa. Balita halin sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Dira kay Bia Jonathan, good morning lang. Kay Runa Ruto, subuman kay Abrinica Windel. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. I would like to... Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Matasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
madampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Kita sa Takna Lasais, good morning lada, kay Di Anton Diaz, kay Marlene Marcos, kay Aro Ortiga, kag Christian Rua. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.